Komentaryo, serbisyo publiko. Isyu sa Bacolod, serbisyo publiko. Radyo sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Komentaryo Broadcasting Company. Sa balita, isyu, komentaryo, serbisyo publiko. Isyu sa Bacolod, serbisyo publiko. Radyo sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Lasing ko do si Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat na mayong hapon naman. Yari kita sa Pizza 23. Ang number 23. Mala Michael Jordan kag LeBron James nga adlaw kon gahapon sa inyo taran. Man 23 ang numero. Bantog ini nga numero. Bangot ini amo ang nakatatak nga jersey. Sa jersey nanday Jordan kag James. Duwa lamang ini sa kinakabig nga pinakamaayong nga basketballista sa bugos nga kalibutan. September 23, 2020, ikapat nga Miyerkules sa bulan sa nga Setyembre. Mao kon basketball ang paghahambalan. Madamo-damo man sang nagasaksi kaina sa hampang sang LA Lakers nga muning team ni LeBron James. Batok sa hindi man maasi-asi nga Denver Nuggets sa Western Conference Finals sang NBA sa game 3 kaina. Bisan pa nga nakasuprer sang krisis sa COVID-19, ang mga Filipino sa gihapon hindi malipatan ang mga ginakahiligan. Ilabidang ining sa patag sa ginampang labi na sa NBA. Damo sa mga nagkolorisong makaaksyon na nawong nga mga fans ang Lakers. Bangod ang handom kuntani nga 3-0 nga bentaha sa serye. Wala madayon ay nakabalos pa ang Nuggets sa 2-1 nga serye. Duwa daog sang Lakers, isa ang Nuggets. Pero damo man sa mga nagdayaw sa Lakers. Bangod sa pagsugod sa katapusan nga quarter. Abanse sang halos 20 ka puntos ang Nuggets mo. Pero samtara hilapit ang pagkatapos ng hampa mag-aksyon na pakita sa kabilidad si James. Ang partner sa din si AD, si Anthony Davis. Aramang bulig sang veterano nga si Rajon Rondo. Sus, hinapo kag ginhagal ang mga main scorers sa Nuggets nga sanday Jamal Murray. Ag si Nikola Jokic. Kinulbaan pa bangod naglabot pa 3 na lamang kapuntos ang abanse. Kag jotayan pa mapiyerdi ang Nuggets. Una sa balita, una sa aksyon. Pero damo ang makaaksyon sa nagapati nga basi iluyag lamang sang Lakers. Nga parag-una na ang Nuggets bisan isa lang para maglawig-lawig pang serye. At para may hambalan ang mga eksperto sa basketball. Jotay ini nga kalingawan sa mga Filipino. Amoning NBA. Bisan ano pa nga mga papanghangkat ang mga pagtilaw. Basta gani kalingawan. Hindi magpaulihi ang mga Pinoy. Balantayan man buwas ng adlaw. Sa finals naman sa Eastern Conference. Sa tunga sa Miami kag Boston. Bao game 4. Pero abansi kag nakauna na sa duwa kada ogdri ang Miami. Isa pa lang ang Boston. Sa game 4 mapatas ayhan.
mapapatas ayhan sang bosto ng serye. Kagaibutang sa best of 3 ang hampang o kung gusto na sang Miami nga patawhayaw ng ilas na nga pinsar kag ibutang ang serye sa 3-1. Kung mainit naman ang hinampang sa NBA Finals, mainit man ang mga balita diri sa lokal kag nasyonal. Sa Aksyon Reports After Edition inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Mga balita nga dapat tutukan sa bahin sa balita lokal. Ika-64 nga virtual regular session sang sanggo niyang palungsod sa Bacolod sa mga hapon. Online session nga ginatuwag. Ang bayluhan ay isang opinyon pagi sa online. Ano naman ang importante ang ginlalisan, estegin talakay nga mga agenda. Tikang bako-batok sa COVID-19 di ginimadula sa talakayan. Pero ang isa sa ginabantayan sa Bacolod nun, amo ang ginaduso nga agenda kag opinyon sa naga-isahanon nga oposisyon nga konsihal nga si Konsihal John Gamboa. Ginupisahan lamang maka-aksyon ini sang iya sa naginduso nga mga resolusyon sa nakaligad nga sesyon ay daw pareho lamang nga wala gin sa pakon gin pamatian, daw pareho lamang sang sagbot nga ginsilihig nga ginula sa basurahan. Ay pinakamainit kag kontrobersiya nga isyu. Among gin question ni Gamboa ang pundo blango sa kampanya batok sa COVID-19. Ang wala sila maka-aksyon, isa batok sa 13. Tekon busisyon, kag sipad-sipadon ang reaksyon sa nga Bacolod nun labi na sa mga ginapost nga mensahe sa social media. Ang guwa nga daw, ang mayoriya, ara pa kay Gamboa. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang salakyan para sa ginasiling libre sakay sa mga frontliners kag essential workers sa Bacolod. Gindugangan. Pamalit sa 42 lamang ka mga units nagligad nga simana. Subong ara na sa 63. Bot silingon gindugangan 21 Ang rason siri kay kadamo sa mga essential workers ang hindi makahingagaw sakay iba na yawan hulat. Kay na launa las 2 naglalabay kita dara sa Plaza Publica. Amo pala na nga oras damo nagiliya sa nagabinantay nga mga essential workers. Kani inisip nila anay kung pila kadamo sa mga establishmento diri sa Bacolod. Bisan pa'y butang tanga waay gid man sang may ara gid man wala nagsululod sa trabaho sa mga establishmento, pero ang kalabanan may ara sa ginatawag nga skeletal force. Ibot silingon may ara sila sa empleyado gapon. Tinang 63 na magkaigo dali. Hindi pwede dugangan pagid. Parang hindi ba na matabo ba lang pag tinumpukanay kag paghinulat. Sindi honta ina mga essential workers na gating wa man na magapuli temprano sila sa nga balay. Sila sa nga mga boarding houses. Kaya nga aman. Ibanda ba ni gamo pa? Ay banda ya mang laba pa. Kasi mayara para iban nga manabog pababoy bla. Una sa balita, una sa aksyon. Iyawan sila hulat ya. Kung mayara man lang budget na duganging 63 Imo ay sa kagatos. Kung may libre sakay kuntane, may libre kaon man, may libre bulong kag ilimnon, pati libre kuntane konsultasyon sa ospital no kundi mas mayo. Ay man subong kalabanan sa mga tao halos hindi na makahibalo kung anong himuon. Bangod wala na sang obra, wala pa sang kwarta, wala na sang pagkaon, wala pa sang nagbakal sa kinahanglanon. Ang guwa sini, magluwas nga supay, ragook sang sulok-sulok, ang dangatan sini. Kag base ang mga tao mag-ibwal kag maghala na lamang singgitan sa dalan. Una sa balita, una sa aksyon. Kag damo buang sa Bacolod magamuna. Bukabay pa hindi lang. Samtang enrollment sa public school sa Bacolod malapit na sa 100%. Lapit na lang October 5 lang mo, no? First week sa bulan sang October or sa bulan sa Oktobre. Bukas naman ang klase sa Pampoldico nga balutuan. Mga private schools, nagligan pa to sila. Nag-umpisa makakso sa ila sa nga klase. Araw pa ganyan ba sa nga balita, inimunuhon ko ganyan. Ining ginasiling ba lang, it is better to give than to receive.
Gauso ni nga ishay or halambalanon sa tion sang Disyembre ni Bla. Pero subong daw hindi na mag-usos bong. Halambalanon diri sa Pilipinas so. Damo ang nagapati nga mas maayo kuno nga ikaw ang maghatag sang sa ikaw ang hatagan. Pero ti sa rasilin na subong nga panahon labi na may pandemya. Away na ni Goro ginasapakin ng halambalanon no? Ang kakatabo, damo, subong nagapalangayo nga wala gid matagan. Pero hindi bantaran, nalipat sa sining gawi sa mga Filipino. Mayara pa naman mga tao nga may bulawanon nga balatsyagon. Nanong balita angot siri, isa ka taga-syudad sa Bacolod, pero dito na sa dito gusto ka rin sa Estados Unidos, sa USA. Nagpaambit siya sang iya sinihamili nga bulig sa mga drivers sang public transport diri sa Bacolod nga nagasinggitan sang gutom paagi sa Aksyon Radio Bacolod. Isa lamang inisa sa mga sumalakdag kag tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Ang ngalan Doktora Maria Gal sang Burlingame, California. Nagpadala siya aksyon hen sang 50 malang kasako nga bugas. Ang 22 kasako gintunga-tunga ni para sa mga drivers. Ang nabilin para naman sa mga pigado nga gatinera sa kinatuwag nga urban poor nga lugar. No, kanami, no? Kung may ara pagid sang pulo bika Maria Gal, guro, ako nga bulig na ni sa Bacolod nun. Ining pagbulig sa isig ka pareho magkapapaskog di balatyagon sang ginabuligan. Ginasiling magkaaksyon nga mga tao nga mabinuligon kag maalwan, ginabalikan sa grasya, bugay kag kaayuhan. Mao kuntani sa mga politiko nga ang manggad nagasululubrano, pero nagapiyong ang mata sa kamaturan o kon realidad sang sitwasyon subong. Bisan kuntani katiting na lamang sa inyo manggadbi. Buhin-buhini man para makabulig kamo sa dapat bululigan. Gamay nga pabugtaw sa mga nagapabulag-bulag nga di mabulag. Kag nagapabungol-bungol nga di man bungol nga mga politiko. Nga maayo lamang sa tawo kon kampanya sa eleksyon. Pero kung nara na sa pwesto, ay sobra pa sa bungol kag bulag. Nga way makabati sa reklamo sa mga tawo. Kag wala makakita kung anong sitwasyon sang mga pigado. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:23. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Antista kantuan ang ato sa nga patrol. Isa lang ana, importante lang. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid. Las 5:24 unahon ta ibalog ko na rong pulso sa Bacolod subong. May joy man bala nga dapat sagan ang mga taga Bacolod kon dalagan sa trapiko ang hambalan ang sitwasyon sa downtown area sa patrol with Aksyon Eden Fayaboso. Aksyon Eden, mayong hapon please come in. Aksyon Mar, sa piyak nga napidalon sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Bacolod sa amuniyang oras nagamat-amat na sako ang dalanon subong nga kahaponanon. Wala ta kabalo Aksyon Mar kung dining halin pero tikay wala man public transport, syempre puro pribado nga salakyan ang nagalambiyong sa palibot sang syudad pero kadamo gid Aksyon Mar except lang man sa point of origin sang sining libre sakay amat-amat nagadamo pagid ang tawo kainugpuli na sa sining nga oras. Pero ang tawo Aksyon Mar nagadinaguso, nagapaunahay nga makasaka sa piyak nga mayara sang listahan ang mga bitaw nga na-detail man sa tagsa ka mga salakyan.
Sa piyak nga gindugangan Aksyon Mar ang nagabiyahe para sa libre sakay, makita mo sa aton dira nga video nga madamo sa gihapon sa mga pasahero nga nagahulat 3:30 pa lang sang una ta naglabay sa plaza publika. Nagalinya na Aksyon Mar ang iban nagadagon-dagon kay ti nagalakat halin sa ila ginatrabahuan pakadto pa lang sa terminal sang sining libre sakay kag butang ta 30 minutos lakat isa tubtub duha ka oras ang hulat-hurat nagaragook pang tiyan kay ti although nga nadugangan ang mga pasahero nga salakyan nga nagaruta Aksyon Mar pero we don't know kung diin sila nagaka-delay kay may ara sa gihapon nga nagahulat nga mga pasahero. May ara man kita Aksyon Mar nakita mobile patrol group kag may SWAT nagapatigayon sila sang random check up sa mga dalanon knowing nga tiyang iban nga mga inner border check up points ngin pangkakasang aton sini nga BCPO kay kinahanglan sang dugang nga mga personnel. So ginhimo ni Aksyon Mar diri sa palibot sa syudad sa Bacolod random nga mga lugar ginapunduhan nila kag ang mga nagalinabay amo Aksyon Mar ang ila gina-check. So kung makita sang iban grabe man ni Aksyon Mar nga strategy no sa paghihibolo man o kung pagdakop man sa mga naga-violate sa gihapon kag nagapakatiga nga bisan hindi pwede makagwa sila nagagwa sa gihapon kay wala man nila gina-expect nga sa amo ng adalan may ara sa mga otoridad nga naga-check ang iban gani layo pa lang kita nila nga dugamat ama traffic ops isolta kay do may ara sa mga naga-check nagatiyog sa iba naman Aksyon Mar nga check-up points. So, pero nadumduman sa Aksyon Mar, no, especially diri sa downtown area, bala subong tani nga mga panahon, September 23, tiba umpisa sa months, damo ka na tani makita diri sa mga balaligyaan, nagakinabit na Aksyon Mar ang mga Christmas decors, damo na sa nagabinakal, nagapauli nga may mga Christmas tree, may mga Christmas balls, kag iban pa nga mga disenyo para sa ila panimalay. Pero subong mas ginapili na lang Aksyon Mar nga magbitbit ang ila kwarta saktuhan, bakal na lang sang ila kalanon sa pang-adlaw nga tanan kay ang iban na dulaan sang trabaho bangod man sa sining ginapatuman nga MSCQ tuga man sang COVID-19 pandemic Aksyon Mar. Kagati wala na subong ang mga tawo usually ang mga mall subong tani Aksyon Mar no open galing kay MECQ wala sang tawo nagkakanto kay given nga sirado man iba na hambal nila Aksyon Mar naglawig kuno ang tiyempo muerto kung baga tani ang iba na pilalang kabulan or ang nakasanayan sang tanan na may pilalang nakabulan Aksyon Mar ginakabig tiyempo muerto subong niya ginhambal nila do hasta Disyembre do nga kita sini kay si ara sa gihapon ang COVID-19 pero na-notice sa Aksyon Mar ang dalanon sa syudad sa Bacolod damo sa gihapon sa mga galusot-lusot man ang iba nag-bike na lang papauli man tricycle ara sa gihapon Aksyon Mar kag may pila man ka mga drivers ang taxi wala nagpabutyag sa aton ngati ang ginauna man subong the transport sector sa mga pasahero nga salakyan pero kung tani nagapangabay sila nga sila sa mga taxi drivers Aksyon Mar tani matagaan man sang pagtamod kay wala man sila biyahe subong hindi man sila pwedeng masakyan kay wala sang public transport nga ginapatuman diri sa syudad sang Bacolod. Ang pamangkot sang tanan after September 30 Aksyon Mar kung ano naman ang kahimtangan sang syudad sang Bacolod mabag-o ba lang ang quarantine mode mas maistrikto o kung maghalog-halog na Aksyon Mar pero man na ginapromesa man sang iban pahalog-halogan na ang quarantine mode kay mapati na gid ang tanan kabay pa Aksyon Mar sa mga sa lakat sang panahon tiyamat-amat naman nga do subong dugadamo although nga may mga nagasaka sa gihapon ang kaso sang COVID-19 pero do damo naman kita nakita nga nagadamo man ang recoveries sa amo man nga masakit Aksyon Mar. So far, makanay-kanay ang panahon subong hindi man pa ang Aksyon Mar no. Hindi man siling sang tulutog na nguyap sang hangin. Insaktuhan lang medyo madulom-dulom sa norte nga bahin sang kalangitan ti wala kita kabalo kung matupa sa karon ng ulan o kung hindi Aksyon Mar. Basta reminders lang sa aton mga ka-aksyon, ulan man o kung init ti madalagid sang mga payong o kung kalo dira kag syempre padayon sa gihapon sa pagsuksok man sang face mask kag face shield. Kag para naman sa complete nga management sa inyong
glaucoma. Observation report sa Patrol, Aksyon, Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. May sis ko sa Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa gamonitor sa ato sa ring live stream. Thank you so much good sa mga subaybay. Zet Alunan, good afternoon. Eleanor Guro, mayong hapon Aksyon Radio watching from Hong Kong. Mary Jane Mendoza, good PM Aksyon Marlon. JR Mainit Region, magandang hapon Aksyon Marl. Amy Esmeralda Dolido, good afternoon Aksyon Marlon watching from Hong Kong. Araman si Giovanni Duhinog, good PM Aksyon Marlon, monitor lang Japon sa Kalong-Kalong Airport. Alex Fuentes, mayong hapon sa Aksyon Marl, happy Wednesday. Salamat kid. Inday Blaza, good afternoon. Romy Agsam, good afternoon po. Irene Loading, clap, okay. Sheila Alagos, good afternoon Aksyon Radio. Abakalod Sir Mar Paliuglang Tamyaw sa Family Alagos. Salamat. Actionix Araman, si Rafael Caceres, si Bugasan ni Pax, si Toto Pax. Arap na sa area sang silay, no? Dara sa Bugasan ni Pax, bao. Basta ng negosyo ta Toto Pax. Christian Roa, araman siya Jelen Romero, correct gid Sir Marlon, bulagid sila. Wala ka kita kay di na election, good PM. Matunggid mo to kay na. Si Romvel Senyarosa Hingko, good PM Action Mar Palugtamyaw kay Rabi Isaiah Jules sang Moore siya. Jocelyn Libondis po, good afternoon. Jevis Rosca Gamuzo, good evening watching from Timor-Leste. Oy, kamustang Timor-Leste? Kamustang kaso da sa COVID-19? May kaso man da, Toto Jevis. Mercy M. Flores, good evening Aksyon na Marlon, keep safe, God bless, watching her sa Hong Kong. Rose Guevara, hi. Dorita Fidel, good afternoon Aksyon Mar, ginagreet ko ang apo ko nga si John Michael Vinson sa SND Kaadlawan Subong. Happy birthday. Sherilyn Oro Javier, good evening Aksyon Marlon. Araman si Elmer H. Patinas Jr., pwede dapit sa Rodriguez Yulo, ambalya. Rose Guevara, maulanon nga gabi Aksyon Mar, monitor ko ni sa programo live from Alabang, Muntinlupa City. More power, keep safe, God bless. Minda, good afternoon. Monitor gid diri sa Kawayan, Negros Occidental, tamyaw ko. Dara mga hinablos ko sa Barangay 35, Bacolod, God bless us. Bert Hirapusco Caraballo, Aksyon Marlon, mangkot lang kami sa Hutudahan, Dumaran, Bacolod. Ano ang hatagay sang financial assistance dala ang mga tricycle driver? Madabogid ka salamat. Palaboto ni sa Hutuda, Toto Bert. Helen Huasna, good afternoon Aksyon Marlon. Araman si Rafael Caceres. Tamyaw ko lang si Sony Veray Vergara, Bimbo kag Vergi Vergara, Ace kag Tisoy Lozada, Judith Tibar sang Barangay Mabini Old Sagay. Thanks and more power sa program. Salamat. Jen Garido Palibli Taiko, may hapon watching from Hinigaran. Chris Vilma Trias, monitor lang kami East Home 3, Barangay Estefania. Nanier Oyayadnil, Lindayaw ni sa mo, Reynan Lindayaw. Watching from Quezon City, great ko lang sang maulanon nga hapon. Nga konsa nga family Lindayaw Martinez dara sa may sitio Hulugon, Barangay Carol Ann guro ni toto na Renan Barangay Carol Ann, Cabancalan City. Evelyn Ipomuseno, Marlon watching from Lower Bicotan, Taguig City. Melvin Peñafiel, good PM Action Marlon, watching from Makati. Araman si Eric Sumpay, good PM Action Mar, monitor lang ko ni. Salamat Eric Sumpay, thank you, good. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa Aksyon Radio City Hall Report. Ang update, kamusta hunta? Enrollment sa pampubliko nga eskwelahan dres Bacolod. Detalye sa balita sa report ni Aksyon Del. Aksyon Del, may hapon please kabin. Aksyon mga malapit na nga malabot sa DepEd Bacolod ang 100% nga enrollment para sa school year 2020 to 2021. Sa pagpakig-angot naton kay Bacolod Schools Division Superintendent Ameline Gladys Sales Aksyon Mar, iya siniging pahayag nga last nga school year ang Bacolod City sa mga pampubliko nga bulutuan humalin kinder hasta high school ang mayarasang 109 ka mga enrollees sa Aksyon Mar mo na siyang sang last nga school year 2019 to 2020 pero this time Aksyon Mar apisar nga mayroon sang COVID-19 na pandemic nagdagat na sa kabin 108,000 ang enrollees naton from kinder hasta high school para lamang ini sa mga papubliko nga buluthuan. So isa ini sa ginakalipay ni Mama Sales Aksyon Mar kasunod nga taas-taas na ang enrollment, ang turnout sa nga pagpa-enroll sa mga kabataan apisar nga mayroon sa COVID-19 crisis nga ginapangatubang. Klaro diri ni Ma'am Sales nga ongoing sa gihapon ang ila sining pagbaton sa mga enrollees sa Aksyon Mar kagaya sining ginalantaw nga posible maglawig pa ini tubtob October at 2020 Aksyon Mar. Sa karon padayon ang pagpakigangon sa DepEd Bacolod sa Central Office para pangabayman sang dugang mga resources o kung kagamitan nga kinahanglanon sa mga malududlo diri sa may syudad sang Bacolod. Aring tingog ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Ameline Sales. Ang atong enrollment, di ba, nagdako na. Approaching 100% na kita. Okay. Amo na namon kay Bawsing namon. Inang ang amon teacher, syempre, kulang na. Oo. So, we are trying to work within our resources. Pinapaigo lang anay namon Anyway, wala pa man face to face. Pero we are communicating to the social office ang mga need namon for teachers kay kadamo gid sa may mga need namon. Kami pang senior high namon. Kalabanan bi nga private siguro sa nagligad bi abi nila bro hindi ba mag-open ang ilang mga kagdi may mga balayran sila to. Nagsinaylo sa public, ang amon public subong sa senior high 100 do ara na kami sa 125%. O may 25% kami nga increase. Bali from private before nagsilo sa public. Oo, kahit ang isa na nakita nila guro ang balayran nila, ang kanako, kita mo damo subong wala obra. Maghamba ka ma'am approaching 200%, bali pila na siya ang aton sila nga data ma'am. Ang enrollment. Ang kay gina-compare na namo last year nga enrollment, last year 109,000 plus. Oo. Isubog no ari na ta sa manog 108 na ta sa approach. Ang mga nabatian si Ma'am Sales ang pamuno diri sa may DepEd diri sa may syudad sa Sang Bacolod. Sunod sa iya sa record sa DepEd Bacolod kalabanan sa mga estudyante nga nagpa-enroll ang nagpili sang modular nga pamahagi Aksyon Mar para makatuon ining mga estudyante. So sunod diri sa iya may pipila man nga nagpili sang online class pero hindi gid man tuman kadamo. So majority sa gihapon
ining modular nga pamaagi para magtuon ang mga estudyante. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Lasing ko 40, salamat sa report ni Aksyon na Dale Salazar. Damo gyud man tuod may ara gani mga private schools ka way gidyasang mahimo napilitan nga mag-close. May araman private school subong nga nag-umpisa naman sila sa nga klase. Pero kalabanan mga Aksyon may ara gani iya sobra 50%. May ara sobra sa katunga sa kadabuon sadto sang ila sila mga estudyante ang nagbalik pa-enroll sila. May ara nga isa ka classroom 20 estudyante. May ara nga estudyante asbong 8 lang bilog. Nagsalalong kalabanan sa public. Waya may mo Tagod man sa krisis subong gid pakatubag. Sa mga nagaproblema sila sa nga atay di mayong pamatsagan nagauri. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas ka balanse Patuod lang Ay balikan tayo ato siring live stream sa pag-acknowledge kay nagadamo naman sila si Jen okay na basa ko rin kayo na dari kita sa idalom-dalom mga portion Rinaldo Awit Good PM Aksyon Marlon watching from Barangay Bata Bacolod City. Si Melvin Peñafiel Good PM Aksyon Mar watching from Makati. Eric Sumpay, okay, salamat kid. Eric Rojo Asyado haling kay Chi Rek mayong hapon Aksyon Marlon monitor ko din sa Quezon City Metro Manila. Hamal ni Nong Rafael tamyaw ko lang Aksyon Mar si Charity, si Jinx si Brian Isidto Vergara sang barangay Dian Ay Porok Mabinuligon nga na lockdown di lang kamo magpanik kay 1 week lang na stay safe lang kamo God bless you all lockdown to gali sa area to ambal ni Nong Rafael si Toto Tami Buen Cochilio Baliao ang dancer sang Jovix Market si Tami Buen Cochilio Balyao ara kada sa Jovix Market tutam subong Jocelyn Arisibita Olak good afternoon Aksyon Marlon naraman si batchmate naton Marlon Grace Busayong Rimada ano to gidagin post ni batchmate Marlon Grace man tangob man to kay na no o si Ditching Clyde ato sa ding classmate man no dara sa area sa Barangay Tangob ambal ni Tami good PM Aksyon Marlon monitor la ko dia salamat tututam classmate naman Jom Marie Felicanos musta ka na Jom okay ka lang da musta ang COVID-19 da si ikaw lang ga-monitor mon no? Aras to pa dyan si Toto P sa mga taga Jovix Market da musta ang bintahan na inyo da kamusta mga customers da no? JR Amodia mayong hapon greet ko lang si Adi kag 30 nga katig ang subong salamat ba mayo kay may tilig-angon iban way pa tilig-angon
Dari sa piyak mga Aksyon o sa liwat sa bugasan ni Pax, nga si Pax da. Lihog ko tamiyaw kay Ben. Ambal ni Toto Pax sa kay Ben nga monitor sila da sa bongga. Si Yvonne Boyser, Marlon dan sharing salamat gid. Christian Roa kay Quincy K, pa shout out Genovea kag Rivera family. Kay Quincy K Genovea. Bugasan ni Pax Bao nagpa-shout out gid. Sige. Si Toto Edgar Dave Bukaya no dito sa Liwilo nga monitor man. Salamat kita sa inyo sa nga pag monitor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon ang pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio. Las 5:50 balikantang patrol. Dugang balita with Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, sa balik report please come in.
Aksyon Mar, naglambot sa 1045 ang mga nagkaladagpan sa Highway Patrol Group nga nagalapas ang traffic rules umpisa man sa 2 Marso tugtog Setyembre sining nga tuig. Sino kay Highway Patrol Group Negros Head Captain Robelito Mariano sa nasabit nga record madamo diring illegal parking nga naglambot sa 198, 243 naman ang wala sa seatbelt, 147 sa defective accessories, 113 ang wala sang ORCR, 77 ang sa canvas cover, 58 ang illegal change of body color, 15 sa PD96, 35 ang wala sang helmet, 13 ang reckless driving, 18 ang wala na rehistro, 27 ang wala sang plate number, 59 ang overloading, 35 ang wala sang driver's license, kag 7 naman dire ang colorum. Dugang pa ni Mariano mas jutay ang ilan na dagpan sini nga tuig ikumpara sa 1472 nagligad nga tuig. Palayag ni Mariano madamo sa gihapon sa madagpan nga illegal nga nagaparking ilabi na sa syudad sa Bacolod sa piyak nga napaidalom sa karon sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sa ato naman nga ka-aksyon sa sining nga panahon, importante ang ikayong kag malunggay. Balita rin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Iberaboso. Una sa balita unang ka-aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:52 sa mga high blood sa mga diabetic aton ganun. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable at ang balita dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than... Reynaldo Awit, Aksumar, mangkot lang tani sa nomang hatag ang DSWD. Cash assistance sa mga taxi drivers. Thanks. Raton tara, kaya daw ay man bati-bati, no? Kumayara sila sa ihatag. Kumayara ti i-check ta. Si Aksyon B-Boy, si Arnold Abilio, Gabaritor, Fred Ninya, Father Joris Cal sa SDB, Aksumar, damo gareklamo nga may brown out, permisa sila how kaguba ang mga appliances kag may mga naga-online classes. Salamat gid. Kay nagan isang kagahon may brown out man, no? Mga alas 5 siguro saraaw na to, may brown out man. Ayon makutuntarang si Rekobe. Christian Monterde, araman si Marlon Grace Bosayong Rimada,
Greet ko lang si Charis Happy Cooking kapamatigid kami now. Galuto sila ba? Si Igede Bondoa. Okay, salamat gid. Impunto alas 6. Aksyon reports after edition. Magabalik na naman na buwas magasunod action balita evening edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.